The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Heravea. Aksyon! Firing Line! Salamat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas Action Firing Line. Yari kita sa Lunes nga pagpangalagad pit sa 21 na sa bulan sa Nobyembre tuwig 2022. Aksyon Firing Line! Ang inyong action Marlon Heravea. DYEZ Aksyon Radyo sa Bacolod Weather Update. Antes pa naman ang taran, unahon tagid hibalon ano ang dalagan sang panahon. Kay nasang hapon mga ka-aksyon may pagtupa sang ulan dari sa Bacolod City. Punta PDMPD with Action Gun Republika. Action Gun, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Action Bray, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, yatag naton lakat sang aton tsimpo kung din nga malugar ang apektado. Sa aton kabugusan sang aton kapungsuran, share line ni nagaapekto na sidlangan nga bahin sang Northern kag Central Luzon. Kag ang ITCC, Intertropical Convergence Zone, ari siya nagaapekto sa Palawan kag Mindanao. Lakip na ang Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, Quezon, Basilan, Sulok kag Tawi-Tawi. Idulot yan yung magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang siling mo nagtupa ang ulan nga hapon mga thunderstorms advisory na naton, no? Dire sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran na upod kita dire Western Visayas kag Negros Occidental. Maayad-ayad lang aton tiempo may pagulugal ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May naligwin ini nga pagulan. Ukon pag panago nga tugaman sang ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Amo ni naligwin nga mga pagulan kag wag panagoob nga halin sa localized thunderstorms. Ang aton kondisyon sa aton baybayon kag kadagatan, ang aton shoreline kag ang dupoy-dupoy sang hangin, nalakip kita sa western seaboard sang Kabisayan, ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nasidlangan kag kalmadong aton baybayon, ari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini ang aton baybay .6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Karon as 10:14 sining gabi ang aton hunas 0.5 metro. Magabalos ang tao alas 6:11 buwas na sa aga 1.0 metro ang kadalumon. Kaya alas 5:22 sining hapon nagpahuway si aring adlaw magapakita ini siya alas 5:46 buwas aga. Ari nagahamboy kita 25 hasta 31 degrees Celsius, no? O kung 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton nga tiempo sining gabi, Aksyon Marlon. Sige, Action Gun, salamat gid mga gabi. Action Firing Line! Gana Republika sa nga Provincial Disaster Management Program, revision na mo to ang rason no sang pagatupa sang pila malang ka minutos nga ulan dire sa syudad sang Bacolod Bayan. Mayad man gani na parang ang nagmalalag nga duta mawaslik-wasikan bansang
mabalubugnaw nga pagtupa sang ulan plus ang mga pananunta nga nagkanalayong makatilaw man sang mabugnaw nga tubig Action Firing Line. Pero pangamayoon naton mga kaaksyon nga sa nabilin nga 41 ka adlaw na lamang sa nga tuig 2022. Kami unta nga mangin maayo lang ato sa nga lakat sang panahon. Ilabinang nga ara nagahilapit na ang panahon sang Pasko. May 34 diyas na lang Pasko na. Kag 41 ka adlaw naman antes ang tuig 2023. Action Firing Line. Firing Line. Ang inyo kakson-akson na Marlon Hinubaya sa Rasilintana sa Monday edition sa nga inyo sa nga palatuntunan. Yari kita sa pit sa 21, ikaduwa sa katapusan nga Lunes sa ika-11 nga bulan sa nga tuig sa mga Tigre ang tuig 2022. Action Firing Line. Kamusta ba lang ato sa mga kaaksyon sa ibang nga nasyon, mga overseas Filipino workers naton? Nga mga kaaksyon nga subong ang kanabanan nagapahuway-huway na matapos ang ila sa nga pagratsada trabaho. Amang ari naman diri sa pungsod sang Pilipinas sa mga lugar basta mabatian ang Aksyon Radio Bacolod. Kabay nga ara kamo sa maayo nga kahimtangan kag kabay pa nga maayaw ang industry nga panglawason. Manpe bisan pigado lang kung nalayo sa masakit o kung banatian, wala ka nang hahanapin pa. Kay kung may naduman ka damo sang manggad kag kwarta mo, kung dapuan ka sang masakit nga daw nagabutang mas peligros lawas mo, wagid taradata. Action Firing Line. Hindi mo madala sa imo sa hukay. Hindi mo madala sa imo sa pansyon ang imo sa nga manggad. Mas mayo kung tani ko mga manggaran tabala nga mga kaaksyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Amat-amato nila buligman ang mga pigos kag mga pigado. Ano ba na ang mga balita nga dapat ato sa nga pagasentrohan sa ato sa nga pagpangalagad? Aksyon Marlon Herrera sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Unahon naton ang balita pungsod nun sa balita nasyonal. Isa sa mga balita nga halos wala gid ginauntatan, tiid kag panilag sang kanabanan nga mga Filipino amo ning masako-sako nga pagsugilanon ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pilas sa mga matag-as nga opisyal sang iban nga nasyon. Action Firing Line. Ang ulihin nga nakaistorya subong nga Lunes ni Presidente Marcos mga kaaksyon amo ang ikaduwa sa pinakamataas nga leader sang puso ni Estados Unidos, ang US Vice President nga si Kamala Harris. Ti si Harris amo ang nagbisita yas Malacañang mo, nagkadtogid siya sa palasyo sang Malacañang subong nga Monday mga kaaksyon. Way makalikaw ang isyo may kangtaran sa South China Sea. Way gid makapalag ginambalangid. Action Firing Line. Di si Harris may commitment nga ginbuy-an sa atubang mismo ni Presidente Marcos. Nagdasiling siya makaaksyon nga ang pag-atake sa puwersa sa mga Filipino o kon Philippine forces sa South China Sea ang pwede ini nga makapapukaw sa mutual defense promises sang Estados Unidos. Action Firing Line. Ginlaragway pa rin ni Harris nga ang relasyon sang Manila kag Washington nakabase ini sa mutual concerns. May kantaran sa seguridad sang rehiyon. Ang siling pa na rin ni Harris sa English nga lingwahe, an armed attack on the Philippine Armed Forces public vessels or aircraft in the South China Sea would invoke U.S. mutual defense commitments. Action Firing Line. Si Harris mismo nakahibalo siya kag liwat yagin pabalo kay Marcos nga ang alyansa sang US kag Pilipinas tuman sa gyapon kabakod, strong and enduring one. Abot sa lingon mapag-od kag kon mapag-on kag nagapadayon, no? Long lasting. Long lasting. Daw pareho lang sang isa ka baterino, pasayod ba na? Long lasting. Daw pareho man sang kanta sang
Inang si Crystal Gayle bla, ang American country music singer, di ba lang may kanta na sang A Long and Lasting Love? Action Firing Line. Long lasting ka na mo ang relasyon, mayong relasyon sang Pilipinas kag Estados Unidos. Ti mainabyanon nga pungsod Pilipinas mo. Naubabo sang tao bla, di ba na bulubintaha? Kung damo ka abyan. Kay nga aman, ti siyempre damo kasang malapitan. Action Firing Line. May padalabot sang damo kasang mautangan. Action Firing Line. Hindi Ang hambal pa ni Harris kay Marcos nga sa liderato sa liderato abi ni US Vice President Harris. Sila niya samtang yara siya nagapangalagad bilang Vice Presidente sa Estados Unidos. Hambal niya kay Marcos magapadayon gid ang kapag-on sang relasyon sang US kag Pilipinas. Namunuhan niya pagani diho si President Joe Biden. Siling ni Harris kay Marcos, siling nga i-regards ta ka. No? Kay Biden. Kag pabalon ko si President Biden kung anong atos nga naistoryahan. Action Firing Line. Kaya anong sabat ni Marcos? Siyempre may sabat gas Marcos, di ba pwede nga mag-nguri-nguri lang si Marcos? May sabat gid. Siling niya ang pagbisita ni Harris diri sa pungsod sang Pilipinas, klaro kag pamatuod. No? Nga baskog yapon ang relasyon sang sining duha ka mga nasyon kay ti pamatuod mo. Hindi ba na magbisita guro si Harris di kon may kalain sa buot ng Estados Unidos kag may kalain siya sa buot sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Ang hambal pa ni Marcos mag-aksyon sila nga wala ako sa nakitaan nga indikasyon sa palabuton sang Pilipinas nga wala ang Estados Unidos. Daw pareho lamang ini mag-aksyon nga ginahambal ni Marcos nga ara gid niya ang Estados Unidos sa kasanyugan sang Pilipinas. Ina ko na may nabatsagan ng mga tao nga kasanyugan. Action Firing Line. Tama na hindi gid balipatan sang Pilipinas ang Estados Unidos. Dapat kung tanay nga may kung may batsagan nga kasanyugan sa ulihi, ang magkabenepisyo makaksonti dapat mga tao. No? Kag hindi ang dalagko nga mga negosyante kag ang mga ara nga daan sa poder. Action Firing Line. Kagabi, Domingo, nagabot si Harris dari sa Pilipinas. Kagabi Domingo. Kag buwas Martes, nakaschedule nakatala na siya nga magbisita dito naman sa may Puerto Princesa, Palawan. Mahimuon di sa mga kaksyon nga pagpabulong-pulong man. Angot sa ano ka importante ang international law kag ang ginatawag nga freedom of navigation sa South China Sea. Action Firing Line. South China Sea gapon. No? Ang issue. Basta gani South China Sea nga issue mga kaaksyon ginatindugan ginapermin Marcos ni Presidente Marcos kung anong ara sa international law. No? Law abiding citizen ang aton sa nga presidente mo. No? Ti dapat hambal ni Marcos, dapat ara gid sundon ta ang international law. Lakip diri ang UNCLOS nga ginatawag ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Action Firing Line. Sa working visit sa New York ni Marcos nagligad nga September kung madunuman nyo ginambal ito makaksyon nga ang kalabanan nga mga strongest corporate benefactors sang Pilipinas ang halin sa US. September 22 na kundi ka magsala mo. Nagligad lang niyo. Si US President Joe Biden may bilateral meeting kay Marcos. Kag grabe to ang bugal sa Pilipinas nga kay sa tanan ko nga nag-attempt nga mag-istorya kay US President Biden. Si Marcos lang nag-istorya
one-on-one. Action Firing Line. Ay, hindi man to one-on-one. Kami mga upod man to si Biden sa piyak na bangko nagapungko. Amo man si Presidente Marcos, mga kakso. Na ba itong unang face-to-face nga pag-istorya ni Marcos kag ni Biden sa sidelines sang United Nations General Assembly. Action Firing Line. Tiklaro naman siguro, no? Nga basta isyo gani sa ginaagawan nga teritoryo sa tunga sang Pilipinas kag pungsod China, ang Estados Unidos ara gayang suportas pungsod sang Pilipinas. Kag abi nyo makaksyon ang South China Silang ang ginapangatubang diri nga territorial disputes sang China. Hindi. Damo sila gali sang gina-claim nga teritoryo ini pungsod China rio. Amaniguro nga daw wagid gana sila ang Estados Unidos, no? Action Firing Line. Hindi ni mayong relasyon mo sang China kag Estados Unidos. Amo na nga daw arang habyog sang Estados Unidos sa Pilipinas kon isyo sa ginaagawan nga teritoryo ang paghambalan, no? Ang South China Sea. Tiya ba nga hambal ko, hindi lang gila South China Sea ang ginapakigbato sa pungsod China sa territorial disputes. Damo, lapit-lapit gali 20, no? Lapit-lapit 20, mga 18 o 17. No? Ka mga territorial disputes sa mga malapit nilang lugar, of course, sa pungsod China. Angot sa land kag sea. Action Firing Line. May India. May Tibet. Ining Tibet di makakso isa ini ka rehiyon sa East Asia. May Taiwan. Indonesia, Vietnam, Japan, South Korea, North Korea, Singapore, Brunei, Nepal, Bhutan, Laos, Mongolia, Myanmar, kag siyempre diri sa Pilipinas. Action Firing Line. Ini nga mga pungsod di makakson bisan pa magtililingob ni duway giniguro bato sa pungsod China. Mano ka sa pungsod nga mo nang ginakilala nga may pinakagamhanan nga gobyerno man? Ang tawo sa ila tiya 1.4 billion ang populasyon na kanabuon sa mga tao dito sa pungsod sa China. World's most populated country. Action Firing Line. May pag-on pa silang communist rulers. Kaya may kasarang na sila, may kasarang ini sila nga maka-influence, kag makapanis, makapina, no, sa iban nga pungsod. Tiyang panalukan kag palamatinan sa mga tao basta territorial disputes aragid sa kung ano subong ang hulag sang pungsod China. Action Firing Line. Alas 7:12, Action Radio Philippines Standard Time. Ano pagin ibang sa nga balita pungsod nun? Istorya, panakot kita, panakot. Kamo pakanon kamo, mino pagkaon nga may panakot na namian kamo ay. Siyempre hindi. Action Firing Line. Ang panakot isa sa nagapa namit sa pagkaon. Istorya hantang panakot. Ang sibuyas nga ginatawag. Ang sibuyas may pula kag may puti. Duampang sa peryahan ba? Action Firing Line. Pula puti ba, no? Pero diri sa aton maka-aksyon storyantang pula nga sibuyas. Pula nga sibuyas kay basta gani lulutoon maka-aksyon mas damo sa nagausar. Sining pulang sibuyas ikumparar sa puti. Ina, base na sa pananawan ko, basi kung sa man blako. Kay man, mabalaan taniguro sa mga restaurant owners. No, kung diin ang mas damo ginagamit ka, pero may ginagamit nila, pulang sibuyas o kung puti. Action Firing Line. Hindi gimanigurya puti nga sibuyas, dirty white. No? Kag ang isa ng ginasilin nila pula, hindi ko man pwede matuwag pula. No? Violet, guro pwede pa. Action Firing Line. Di ba? Hindi siya pula ang kolor. Violet. No? Kiyara naman si Buyas bla. Pula na, hindi violet. Action
Ang balita mo ni, subong damo gid ang mga bumalakal, no, nga nagpulula ang nagpulula ang bulsa kag nagpula man ang problema. What? Kay nagsaka ang presyo sining sibuyas nga pula Action Firing Line. sa bugos nga Pilipinas ni. No, bugos sa Pilipinas. Pati deres bakulod mga kaksyon. Ano ba lang ginalinan kag san o ginagsugod ining puwerte nga pagtimbuok man sa presyo sang sining pula nga sibuyas man. No, nga kun why ini sa imo sining nga linuto, sana siling ko na labinakon ang putahe o kun ang menu nga nagakinahanglan sang paggisa kun why ning sibuyas nga pula ambot kun ano ang maging sabor sang linuto niyo. Action Firing Line. Hindi man siling nga way sabor ang nga aman, ara pa naman ang manghod sang sibuyas. Anong manghod sa sibuyas kung gisa ang paghambalan haw? Kamatis. May pakaisa pa sa nga si luya. Di bla? May magulang sa nga si ahos. Action Firing Line. Tinagop the night na. Way pa da labot ang Ricardo. Action Firing Line. Ang Ricardo ulihin na lang guro na yan, no? Walaan mo gid nga di ka balo magluto, no? Action Firing Line. Anong balita mga kaaksyon? May kantan na sinita mo na tumimbuok ang presyo sang pula nga sibuyas. Sa Luzon mga kaaksyon, ang presyo sang pula nga sibuyas, kapati ka mo mga kaaksyon, no? 350 pesos ang kada kilo. 350 ang kada kilo. Dari sa Bacolod damo man sa mga nagyamo na sila nga pagbakal sa mga merkado kag establishmento mga kaksyon. Sus, mayara ya 5 bilog nga pula nga sibuyas, 5 kabilog hindi gyud magalit dalag ko. Ang presyo sang 5 lang nagalabot na 90 pesos. Action Firing Line. Mag-amo na pila ang presyo kada bilog kung binilog man. Kung butan tabi palariho ang kada kuon, pila ang kada isa, lapit 20 pesos. Action Firing Line. Kinagligad nga wabel sa Department of Agriculture kundi Senior Undersecretary Domingo Pangaliban, nagmando siya sa Bureau of Plant and Industry nga maghimo sang inventaryo sa supply sa ding pula nga sibuyas ni ari naman no. Amo ni sang medyo bulobalingag o galing nga sistema sang gobyerno ta. Akon hindi lokpan, hindi maghulag. Action Firing Line. Nga hulaton ta ba abi nga magporte ang surip sa presyo kag mag-inventaryo man? Tani isang way pa sumaka, hindi pwede nga mag-inventaryo haw. Para tani nga babalaan ang supply kag temprano pa pagitaan sa pamaagi. Basi pa lang ang pagsaka na punggan sang mas temprano. Ang silindre ni Pangaliban, siya mismo nakakita sang presyo nga 300 to 350 ang kada kilos ni. So ginmando niya sa Bureau of Plant Industry nga mag-survey agod ang mga resulta sa isugid i-report kay Presidente Marcos para mabalaan kung ano ba ang Mayo nga himuon. Action Firing Line. Isa dari sang namunuhan ni Pangaliban ma-import. Importasyon naman. Nga mahilig gid kita sa importasyon. Ang sabat sa sining pamangkot ni, balaan nyo na. Hindi ko na pasugid balaan nyo na kung ano ang ara sa importasyon. Aryo, may ara na ganaan sa nakita nga isa sa mga solusyon ang DA. Why sa iban, kundi amo ning pag-import. Pag-import sang 7,000 katonelada sang pula nga sibuyas kag ining nga suwestyon ni isimitor ini kay Presidente Marcos para sa pinal nga desisyon. Action Firing Line. Man si Marcos amo man ang nagaserbi sa mong tiglikom sang Department of Agriculture. Nagkabalak andi basta gani importasyon amo ang epekto sa lokal nga mga nguma bla mga mangunguma naton sa responsyon sa Pilipinas. Mga onion growers ang tawag sila. Pero si Pangaliban na nanindugan sa nga subong nga panahon, kung mag-import gid man ang gobyerno, hindi mapektuhan ang lokal nga mga nguma sang sibuyas.
Kaya man subong nga Nobyembre ka Disyembre, hindi pa naman kuno tion o kung hindi pa harvest season sang sibuyas. Action Firing Line. Ti solo sibuyas lang ni nga balita pero sakit-sakit na niya nga sa bulsa sa mga babalakal, ilabi na sa may mga gamay o kung negosyo nga restaurant bla. Pati na sa mismo nagabaligya sa merkado kay ginakumpra man nila na agod maganansyahan pero kung grabe ka mahal sang bili, sino abing mabakals na? Action Firing Line. Yang iban gid ang iban makaksusa na silin ko na mapilitan gid nga maggisa ang ila sa nga usaron ahos na lang kagluy Action Firing Line. okay na no ahos kagluy okay na kamatis pwede ara man no ang kamatis hapos lang pa tubuon sa inyo sa nga ugsaran mo ina kon mangin mapisan ka lang ining sibuyas niya gapangita ni saya sang angayan nga duta para sa iya. Parang kamatis hapos niya panutuon. Ang pagkaon nga gakinahanglan sang gisa, mga kaksyon, lain gid man, no? Ang kanamitorn, kag kanimis, kung may ara sang sibuyas nga pula. Action Firing Line. Di dari sa Negros Occidental kag Bacolod aber panilagan naton kon pila dari ang presyo subong sang pula nga sibuyas. Kay dito sa Luzon, dito sa may Metro Manila, motonggin mo no ko 300 tubtob 350 yang presyo to sang kada kilo sang sibuyas nga pula. Action Firing Line. Ini pula pala na ginastoryan nga sibuyas. Why ko ba di mabuno ang puti nga sibuyas kung ano ang senaryo man nagligad nga mga binulan, mga kaksyon. Pakarunan ko na kay diri kita na masentro sa pula nga sibuyas. Mapapulaan na kita. Action Firing Line. Kaya manoon naton makaksyon senaryo diri sa Bacolod City. Pagi sa mga nagabaligya sa mga merkado, sa nugid nagsugod, timbuok man ang presyo kag kamusta ang kanamuon sa mabalakal? Mayara pa bala o kon wala na? Anong reaksyon sa mabalakal matapos nga mabasahan ang presyo sang sibuyas o kung matapos nga mabatian niyang sabat sa iya sa di ginpamangkot nga ginbaklan kung pilang presyo? Okay lang ayhano kung basi kung di madrawing kolorisong sa rawong nila. Action Firing Line. Dugay-dugaya, ipamatian ta magkakso report sa ato sa nga patro kag pa-check tari kay Aksyon Azel Menardo ang pila sa mga merkado diri sa Bacolod City gani abangan. Action Firing Line. Ano pa ginibas sa mga balita mga kaaksyon sa bayan sang lokal, panibag nga engkwentro sa ginapatihan, rebelde kag tropa sang gobyerno nagluntad na naman sa gihulngan Negros Oriental kay nalamang sang aga. Action Firing Line. Ang resulta sa nga engkwentro maisa ang patay, binayluhanay pa sang lupok naglawig sang mga 5 minutos mo lang kay man ginabanta nga ara man lang sa 5 ang mga armado nga ginapatihan New People's Army o NPA ang nakaengkwentro sang mga soldado. Ti may manhunt operation subong nga nagapadayon. Action Firing Line. Kung militar ang ato sa pahambalon, ang isa diri sa mga napatay miyembro sang NPA. Pero subong Mr. X o kung wala pa makilala ang ngalan sa di. May na-recover ang militar M16 nga armas kag mga magazines. Action Firing Line. Dugang nga balita lokal kung may engkwentro sa Negros Oriental, may condemnation rally naman sa barangay Karabalan, Himawalan dari sa Negros Occidental. Ang mga pumuluyo ginasiling nga naghugpong nag-isa sa rally agod pamatukan ang NPA sa ila lugar. Action Firing Line. Firing Line. Tiyang Karabalan balan naman sang kalabadan isa ini sa barangay sa Himawalan City nga ginlikop sang peligro. Bangod pilamantoks ba na ang epekto sang engkwentro nagligad to nga bulan sang Oktubre? Di ba series of encounters ato sa mga soldado kay NPA? Nagresulta pa ganito sa pagpaidalom sa sudad sa state of calamity. Ti pila na lang kaadlaw ho, Pasko na, 34 diyas na lang Pasko na, kag 41 diyas mabiya na sa aton ang tuig 2022.
Pero ang away sa kabukiran, ara gihapon no? Ang engkwentro sa tropa sa gobyerno kag mga rebelde, ara gihapon nagakatabo. Action Firing Line. Ang dalayon nga katawhayan, daw nagapalayo sa aton. Tisan o pa ni mahatagan sang kasolbaran man ining dinikada ng problema sa insurhensya sa Pilipinas. Ang insurgency problem sang Pilipinas isa sang ginakabig pinakadugay sa bugos nga Asya. Ano pa gini ba sa nga balita lokal? Angot sa gihapon sa ginaaway sang gobyerno para maangkon ang pangmalawigon nga kalinong kagatawhayan diri sa aton sa ni nasyon. Isa ka importante. O kung isa ang balita nga isa ka informante o kung asset, no? Tawag sila is asset man mo. Asset sang CAFGO, sang Philippine Army, patay iho. Matapos taruhon sa mga tawong armado sa barangay Puso, Banwasang, La Castellana. Action Firing Line. Nagalakats na laniho. Ang subo-subo, dali kay ining biktima ni Upod niya pa ng live-in partner niya. But silingon, laban-laban nga nasaksihan sang live-in partner. Ti Upod niya mo. Magluwas lang abi kung patalikod ang live-in partner para kanya makita ang ginimo krimen sa isa nga live-in partner. Ti posible man. Pero laban-laban nga nasaksihan niya ni Makakson kay Upod sila nga duwa sang ini sila ang ginpalapitan sang pila ka mga armado nga tawo. Mga more or less mga pulo gini ka mga armado. Ti sang masugata nila ni ginkuha anay sang duha ka mga armado ining biktima antes tiruhon. Action Firing Line. Ti siguro ginpalayo-layo anay Gin pa uluantad-antad na rin sa isa nga live-in partner. May angot kiblani sa trabaho niya. Ining motibo niya pagpatay sa iya. Kaya man nagaserbe man sa bilang tanod sa barangay. Tanod sa barangay, negosyante man sang kasapatan. Kagi na siling nga may madamo nga abyan nga CAFGO plus informante sang militar. Action Firing Line. Di basta mag-amo sila gani ang manera sang krimen. Ang unagid nga nagasulod pensar sa mga otoridad. Pati na sang pila ka publiko, pila ka mga tao. Ang ila sila ginasuspesyohante ang naghimo sa ring krimen. Way naman sang iban na unagid nga tumaras pensar nila, rebelde. Pero ti subong sige pa naman ang ginahimo nga investigasyon sang La Castellana PNP. Action Firing Line. 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Ari may isa man ka talalupang doon nga balita niho. May option para nga may ara lang anay temporaryo nga rehiyon Action Firing Line. for the meantime, no? Amo lang anay ning rehiyon no? Temporaryo nga rehiyon. Samtang wala pa sang mayora ang ginaduso nga pagbuhi o kon pagbalik sang Negros Island Region o kon NIR. Action Firing Line. Yang tawag sila sub-regions, duha ka mga sub-regions. Una nga sub-region iya sang Negros Occidental kag ay kaduwa is Negros Oriental, pati ang Siquijor. Subong ginatutukan ni Region 6A kag Region 7B. On the Region 6A kag Region 7A. Ang report nga mas marasig-dasig ini kuno nga maaprobahan ikumparar sa ginaduso nga NIR. Action Firing Line. The fastest way to move forward. Amo ning siling ni Mayor Albi sang Bacolod City. Ano ang reaksyon ni Negros Occidental Governor Bong Lacson angot sini? Dapat may klaro anay ng retali hambal sa gobernador. No, dapat babalaan anay kung anong matabo kung matigayon. Kag kung may sub-region na, anong pwede nga itawag sa mga opisyal nga hatagan sa posisyon sa sining rehiyon man? Action Firing Line. Kinagligad nga Webes, November 17, Makakson ginanunsyo ni Benitez nga dabo-dabo na sa mga department sang gobyerno, labi na sang DBM, sang Department of Budget and Management, kag ang NEDA, no, ang nagaduso para nga matukod ining duha ka mga sub-regions
Siling ko basi ko madula na ning NIR bla kag sub-regions na lang. Action Firing Line. Amo nang ginaduso nila anay samtang gina-propose pa ang NIR. Ang NIR gindugangan mo. No? Sadto NIR lang. Negros Occidental kag Negros Oriental. Di ba? Subong gusto sang Sikihor nga mag-intra sa sining NIR. So ang tawag kon matigayon, NIR plus Sikihor. Action Firing Line. Why pa naman desisyonan sang House of Representatives. No? Kung matalakay kag maaprubahan sa Kamara mga kakson, ti masaka pa sa Senado, aprubahan sang pinal kag masaka sa labisan ni Presidente Marcos para permahan. Action Firing Line. Ti ang governor naton diri sa Negros Occidental, nagapati siya nga kon madayon ining ginaduso nga sub-regions mangin temporaryo lamang ini. Kag ang NIR gihapon hambal ni Lacson, amo ang matigayon sa ulihi kay ti damo kabay sa mga nagasuporta sini. Ang ginalibugan lang sa pinsar ko di, nga daw ungot sa bong ang NIR raw. Ano pa ba tuod? Ano ba sa ligon siniman? May talaklaron gihapon sa sining plano nga pagpabalik sa NIR ni. Ti alos tarad nga mga kongresista sa Negros Occidental, pati gani siguro sa Negros Oriental kag Sikihor, nagasuporta man sa pagbalik sining NIR. Action Firing Line. Ugaling bangod sa kun kaisabla tuban kadamo kag at tinabungos ang mga nakapending nga hagna dira sa Kamara. Ang hagna o kon proposal bisan kun tani inang makita ta bala ka lantaw gid naton nga importante kag dapat hiling nga gawon nga mapasar o kon maaprobahan kon tani amo natutukan no. Hindi tani pag-ilakip sa mga hagna balang akong kisa kakalipatan na lang. Action Firing Line. Tani ang mga hagna nga ginbalay nga daw di gid man importante kag di gid man pagkahatag sa dako nga benepisyo, ipahigad-higad nyo lang anay na. Kaya pinaka-importante amo tani ang dapat hatagan sang prioridad sang mga maalam naton nga mga mamalidha pareho sa ring NIR. Action Firing Line. Butang tamariyon abi ang gidaduso nga duwa ka mga sub-regions. Hindi man pwedeng hindi ini tagastuhan sa gobyerno, di ba? Hindi man pwede nga why ini sang ibutang dira nga bag-o nga opisyal nga mong may dako nga obligasyon kag papel sa pagpadalagan sa naman daw umaamo man gihapon nga nagtukod ka sang bag-o nga rehiyon. Pero gada panilagan pa ba lang niya? Plano pa ba lang ni? Tekon wala man lang siguro sang kabudlayan sa pagduso sini mga kakson. Kag kung mangin madasig man lang, ikumparar sa kaduso nga inayar, pwede man nga mula ni anay. At least pwede mas guro nga makuhaan tani sang balasihan samtang ginaduso ang pagbalik sang inayar. Action Firing Line. Or pwede man gani nga pag-aprobar sang NIR kung amo-amo man lang bindalagan sang operation be, sining duha ka mga sub-regions be, ang ngalan na lang biilisan. Ang Region 6A kag 7A isahon. Kag ilisan na lang sa ngalan nga NIR plus Sikihor. Para na sigay man bla, basi kung damo pa pala itsi kung ara na sa home run ang NIR raw. Action Firing Line. Basi kung mag-ugok na naman mga kaksyon, basi mag-preno naman bla. So, ibalaon tarugay kung anong reaksyon sa pila nato sa ka mga opisyal dari sa Negros Occidental, partikularmente si Governor Bong Lacson. Aksyon Marlon Heredia sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Samtang programa sang gobyerno agod babuligan ang mga kabataan nga nakakomiter sang krimen, isa sa gagitutukan no sa ika-11 nga Juvenile Justice and Welfare Consciousness Week diri sa Negros Occidental. Kainani sang aga
dito sa may isa ka kaladaan restaurant sa may Sunad Santa Talisay. Ti ang DSWD National kag regional nga talatapan pagi sa ila sa mga matag-as nga opisyal. Ti kainatogin pamanuan gin nila aktibidad sa may Sunad sang Talisay. Action Firing Line. Ang kanamuon sa mga krimen nga nakomiter sa mga minor de edad kung kabataan bla, ini ginatuwag bla nga children in conflict with the law. CICL. No? Pangrehiyon sang Western Visayas ang ato sa nga hambalan di. Ang DSWD Region 6 nakamutik sila nga nagsaka ang CICL sa mga tuig 2022. Action Firing Line. Tidari sa Western Visayas, ang Assistant Regional nga Director for Operations nga si Arwin Razo. Ang na nagpresentar kay inasang kanabuon sa mga krimen. No? Ang top 5. Grabe, number 1 mo, rape iya ang panguna sa top 5 offenses sa mga kabataan. Action Firing Line. Rape kung tawgon ka ginakabig na sang DSWD sa rehiyon nga makaalarma. Kung makaalarma, ano ba lang dapat kag pwede na mahimo doon sa gobyerno ta? Anong pwede mapanugyan sang DSWD para maghagan-hagan ng pagdamo sa mga krimen nga ginakomiter ho sang kabataan sa karon? Action Firing Line. Yang papel sang LGU di halin sa barangay pasaka sa probinsya nga level, liwat na rin nga namunuhan. Atensyon ha sa mga LGU nga tabaran, may aragin mo niya LGU nga tamaran mo, labi ng leader nila. Kung tamaran leader nila, tamaran mo ng iya sila mga personnel. Action Firing Line. Hindi man tanan na. May ara kung ang personnel pa ang nagasaway sa leader niya. No? Atensyon sa mga LGU makakson kag nagapabaya bla. Nagapabaya sa ila sa obligasyon para tumanon ang mga programa sang gobyerno kag para masulbar nyo ang nagadamo nga krimen kon kanabuon sa mga children in conflict with the law. Sa Pilipinas may ginatuwag kita nga Bahay Pag-asa Project. Ang Bahay Pag-asa Youth Center. Gintukod ina sa manabod na mga lugar dali sa bungsod sa Pilipinas, sa Bacolod biyari dali. Dara sa may Lasal Avenue. Diri ni ginapatiner kag ginaamuma ang mga bata. No, edad 15 anyos padabo nga may ara sa ginapangatubo nga kaso. Ti aserbi ini siya makakson nga rehabilitation center gintukod diri ginbasihan ning kasuguan nga Juvenile Justice and Welfare Act. Action Firing Line. Nga nagahimo sang krimen ang isa ka bata sa hoben nga edad. Hindi man pwede nga wise ang rason kung nga ginahimo nila niya. May time ta karon himay-himayon tabi kung ano mga rasones kag kung ano kaimportanteng papel sang ginikanan sang guardians pati sang ato sa gobyerno para mabuligan ng kabataan niyo. Hindi pwede nga baliwalaon ta ng hitabo ni kay subong nagalala lang nga naglalao ang sitwasyon sang kadamaan nga kabataan. Bangod sa nagaligwat ako nagalain man nga kahimtangan sang aton sa nikalibutan subong. Kapyar ba ka muna hindi bla? Action Firing Line. Damo na sang nagasiling nga lain na ang kabataan subong ikomparar sang una. Kung sa mga Tagalog pa nga lengguwahe, ang kabataan noon at kabataan ngayon. Action Firing Line. Balikan ta ini nga balita kag ang panugyan sa ato sa nga DSWD Dugay-Dugay. Aksyon Marlon Hermea sa Aksyon Firing Line. 38 minutos na kaligan sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa ato sa nga mga ginpangmuno nga balita, tutukan ta dugay-dugay sa ato sa nga pagpanumbalik standby ka mo kay mabubo kita nay kag mahuwad, no? May huwad nang may bubo pa mo. Amon sa amon niyang commercial lagi na bubo na ginahuwad pa mo. So ang first batch bubo ta na kagihuwad, no? Kaya pasi ko magalalawas bla, no? Sa ato sa nga pagpanumbalik standby, tutukan ta ang balita ginmuno ko may kang tanan sa tuman ka dako nga pagsaka sa presyo sang sibuyas nga pula diri sa Bacolod City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
Okay. Sige. May kumaswitch sa conswitch. Sige, balikan ta. Ana Sinoro, thank you. Okay, Ana Sinoro mayong gabi. Araman si Medalia Valenzuela Rilado. Budlay kong kaedad ka, no? Kay gapi raw ng matatasagag may liter, no? Classmate Roslyn Cordero Gidagin, hello, Inday Rose. Thank you. Sige. Dali na lang ko no kanto ho, ning ano kanina, ning alumni. Sige. Sa to sa ring live stream, Manjo Biarne humayong gabi. Okay. Ana Siro, Alex Montesa, thank you. Gaboritor, arama si Jojo de los Santos, pigaw ang audio ka Action Marlon. Pigaw audio ta kon Action Elray. Okay na guro ah. Ambal ni Jojo de los Santos, pigaw ang audio. Sige. I-adjust ta ikong pigaw. Sige, dari okay. Vanessa Mayo, Dokmat Mayo, Bam Jinky Dialagdon, wala mark, kag si Bila Oligo. Maramo salamat ah. Rochelle Fulgencio Susana. Paul Spat the Third, okay. Jovia Munares, okay. Maricel Pampliega mayong gabi, watching from Punta Talaban, Himamaylan City. Arama si Rel. Good evening, Aksumar. Monitor lang kami di. Gloria Lara, ang monitor kami, Barangay Palayog, Hinigaran. Okay. Mas mayo na lang siya nga allied sa Pilipinas kaysa allied kag amo kreditor ni Dugong nga anay ni Inday Sara. Imbong Dio Campo, ara sa may maaw, Marilo Varon, Idelaos, good evening, Axel Marlon, ari kami gyapon, Nanay Isabel. Bibe Gregorio Yolo, hello, Poblasyon Don Salvador Benedicto, ambal ni Alex, may land dispute na sila sa India na resulta sa standoff kag na resulta by Lohanay Bato, Abuyanay kag sa Azerbaijan region. Armando Gabang, mayong gabi, Axel Marlon. Monitor kami sa imo diri sa Palaka Norte, Polo Pandan. O kamusta na sa mga taga Polo Pandan? Ana Sinoro, thank you. Mondia, Ronnie Mondia, watching live sa La Castellana, Diling Alojamiento, Yvonne Buiser, hello, Dan Sharing. Salamat, Ma'am Yvonne. Merry Christmas na si imo, Ma'am Yvonne. Advance Happy New Year. Pelton de Pora, okay, good evening. Sige. Sige, Pelton Lipora, thank you. Monitor lang ko di sa Pasay City, salamat gid. Russell Gomez. Okay, hello, Russell Gomez. Okay, nagpadala sang star si Ma'am Yvonne Buiser. Alright, salamat sa star sa padala ni Ma'am Yvonne Buiser. Si Hoba Lobinar, aman, monitor. Standby mabalik tayo kayo Dugaya, standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan.
Swerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan ng gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang eh. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga bigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan bigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Supra Powered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang eh. Tapos sa may maskila. Last time, antong na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for may kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minsan sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Cinquantayotso Action Radio Philippines Standard Time. Unahon ko ng istorya may kantaran sa pagmahal sang presyo sang sibuyas, no? Sibuyas sa aton di Bombay, no? Nagligad nga Agosto diri sa pungsod sang Pilipinas. Nabatsagan to sang publiko ang kakulang sa supply sang puti nga sibuyas. Ini puti nga sibuyas gina to violet or pulang sibuyas gid munog nagkaina. Nasubong puti nga sibuyas. Ano yung istorya puti nga sibuyas? Nagligad nga Agosto mga kaksyon, may balita manigaliw sa puti nga sibuyas ni ang DA mismo nagpalayag no nga nagkulang ang supply sang sibuyas nga puti sa pungsod sang Pilipinas. Pero siling sang DA tasig tumag paumpaw sang publiko ang DA mo. Naging mo man to sila kuno sa pamaagi para masolusyonan ang ining problema ni white onions. Hambal sang DA, wala na talagang supply. No? Sang sila nagpatigayon sang inventory. Action firing line. Ano ang nadumduman nila? Ti importasyon gapon para mabutangan kuno sang
supply ang mga merkado? Ano ang isa sa mga rason? Manuna nagreklamo ang mga mangunguma bangod grabe kamahal sa presyo sang abono. Presyo sang gatong, partikular ang diesel. Ang presyo sang binhi sang puti nga sibuyas. Ikumparar sa pula nga sibuyas. Ang DA nagsapol to sila sa mga onion growers para mabuligan ang mga mangunguma sa pagtanom sa sining puti nga sibuyas. Action firing line. Pero duway man gani to sang miyura mo. Agosto sang nagwa ining balita ni nga nagdangat sa 400 iya ang presyo kada kilo sang puti nga sibuyas Pilipinas. Yan ang puti nga sibuyas ni damo man ni sang naga-usar nga mga manugluto. Sa ilo kitas pulang sibuyas, hindi bala kamo nga nagapamati sa munda kung magluto kamo, ginausaran gid ninyo ang inyo sa nga paggisa sang pula nga sibuyas. Action firing line. Di kung kiharon mo na kung kaisa nagaluluha gani ang inyo sa nga mata, bangod sa kapait sang duga nga nagaasik sa inyo sa nga mata, ang iba nagasuksok gani helmet sa ulo para di sila kuno magluha mo. Ang helmet motorsiklo bla, suksok nila, pagusto sila kihad sang sibuyas, way galuha. Action firing line. Pero ang balita subong, pwede gid makapaluha. Kag basi kung may paaman pangawawaw nibla, labi na sa mga tang-iya sang karinderya kay tuman kasulumpaan ng pagtimbuok subong sa presyo sang sibuyas sa mga merkado diho. Pati sa mga magagbay nga tiyangge makakson kamantiyan sa store sa merkado ban kun kaysa nagapangumpra. Ang kada kilo makakson sa una kung di ko magsalaan ni 180, tub 190, subong 300, tub 350 pesos. Action firing line. Dito nas Metro Manila. Di mag-amos rin, mantener na lang kita sang ahos kag luy-ah. Muto silang kukinay. Paamano nyo gamay nga Ricardo. Aber hibalo unta, dari sa Bacolod mga kaaksyon kung pilablang presyo sang pulang sibuyas kag ano ang reaksyon sang mga bumalakal man. Action firing line. Ginpacheck tayo mga kaaksyon kay Aksyon Zel Minardo sa Patrol Aksyon Zel. Mayong gabi, plus kabin. Action Marlon, aminado ang pipila ka mga nagabaligya sa mga panakot diri sa may merkado ya sa may syudad sang Bacolod. Kagina Action Marlon, ginchekyar naton diri sa may Central Market ang isa no ka managbaligya diri nga si Nanay Stella Gutierrez. 62 years old din siya Action Marlon kag 50 anyos na no nga nagabaligya sinisang mga panakot dira sa may Central Market. 12 years old pa lang ni siya kuno nagabulig na niya baligya na dira sa may Central Market Action Marlon. So ini ang presyo sang sibuyas nagliligad kina Action Marlon niyara sa 290 no ang kilo pero subong daw nabunubo gamay kiyara na lang sa 260 Action Marlon. No, pero hindi lamang ang sibuyas nga pula ang nagtaas. Numangina ang iban pagid nga presyo sang panakot nagtaas kay seasonal man gini ang mga panakot Action Marlon. So, ang ginatanaw di gani nila daw law of supply and demand Action Marlon. Kay kung kakisa, gataas ni kuno ang presyo kung aran sa bagsakan, kay sila gakuha lang man sila Action Marlon sa may bagsakan diri sa may Libertad Public Market. Na nagataas ng ini ang presyo sang panakot kung jutay ang mga nagabaligya sang specific ng mga pamalaklon si Action Marlon na pareho sinisang pidada kag sang paitan. Which is sa subong Action Marlon ang paitan no nagliga dara ni sa 120 lang sang last checking namon sang price. Subong nagdangat na gani sa 180. No pero ti subong ang sa bahin sinisang sibuyas no ara sa 260 to 290 ang kilo. Kagati ang sibuyas naman nga puti Action Marlon daw hindi gid amo na kadamo ang nagabaligya de. No pero ang presyo naman ara sa 250 sinikay Nanay Stella yan no. Ang isa sini sa pinakamadugay na nga nagabaligya diri sa may Central Market Action Marlon. Yes, kagati subong no hindi lang galing gid totally mabatsagan diri sa aton Action Marlon no sa syudad sang Bacolod be. Kay ti do na anad naman lang kung kakisa magbakal ni balang putos-putos kag tingi-tingi Action Marlon. No pero sa mga
makumpra gini ha. Amo ni ang mabatsyagan ginila nga may ara gid pagtaas sini sang presyo no sang mga panakot sini Action Marlon no halos tanan nagataas sunod diri sa mga nagabaligya sang panakot Action Marlon. Aha. So mag 260 tub 290 ang kilo sang inang pulang sibuyas. Ang pinakadako siguro nga sibuyas Aksonzel, mga pila ka bilog naman, tupan niya mag 1 kilo man. Mag 1 ka kilo Action Oo. Marlon kay depende na no kay kisa Aha. kung sa tingi-tingi kami ara tagpulo ang isa Mhm. no may ara nga tag 5 depende sa kadagkoon. Kadakoon. Pero oo. Pero may ara kung kisa Action Marlon daw 3 ka bilog 1/4 na sa no kung tamaan gid ka dagko may ara man nga 5 1/4 no lain sa Manila Action Marlon ang 1 ka bilog daw 30 pesos. Mo na No? sa Ang aba mo na galagaw. oh. Ang nagalagaw ba lang nga mga memes ba mga posting Oo. ara sa 30 pesos ang 1 ka bilog. Kag isa pa Action Marlon basta kuno pagtupa sang bare months no sunod ri kinanay Stella gataas gid man ang presyo sini sang Bombay kag sang mga panakot Action Marlon. Gani man. So, ano to kung nakabati ng gin-interview mo nga sino nga ng first name ni Akson Nazel? Yes, si Stella. Si mga 50... Stella Gutierrez. Stella. Si Barang Stella, doon do kung nakabati siya sang reaksyon sang nagbakal sa iya sibuyas. Why man? Okay man lang sa mga bumalakal? Action Marlon, no kay ligad. Ano gid man may ara gid man pipila no nga mga nakamuno kay isang last namon nga monitoring di Action Marlon nasa nga sinila nga mga months mga 120 to 220 ni 120 pesos to 220 no dira kaga nagligan may ara man gid 180 to 230 no kay wala man ni gavaris gid diskan sa mga kamatis gan Action Marlon na may ara presyoanay nga 60 70 to 80 ang presyo sinisang panakot kasi depende man sa ila makuhaan sina pero ti ang pinasubong ka Action Marlon yung nga presyo gid is yara sa 260 to 290 ini ang sibuyas nga pula. Aha. Yes, so ti Action Marlon ari ang kabahin sang pahayag ni Stella Gutierrez. Ng Stella? Kamatis ya. Wala pa rin yun? Pero ang iyang kuwa, may 50, may 60, may 45. Ang sahos yan ay. Sahos? So far na yung nagmahal, lingkit nga daw nagtaas. Sama na yung sibuyas na pula. Ang puti sa buna, may mga stock pa sa sibuyas na puti. Kaya, minudo. Ay, meron. Meron sa bula. Pero, kilo, subong sa puti na, pila? 250. 250, ari yung ganyan. 260 na siya. So, din yung paninagin nakuha ang libertad. Sa libertad. Kung mag-abot ang stock na bet, sabi sa ikan, pinada, kag wala sang may nagapalibot sa gabaligya, sinanga may dala. Mabulo lang yung apisyo. Pero kung halos sila, tanan-tanan nga may damo, ano buko sa pisyo. Ano yung seasonal yung maitan yung pinada na? Oo. Tanan man nga, one season. Siyempre, ano yung halisaw na, gabaligya. Kuya, ang Bombay, pag konsang ber, taas, mamatama na sa Yes, Action Marlon. No, amo na ang iyang pahayag ni Nanay Stella Gutierrez, ang isa sa pinakamadugay na no, nga nagabaligya sini sa mga panakot diri sa may Central Market. Na mo Action Marlon, basta sa economics ang logid bala sang supply and demand na dara mo gid mabasiyan kay tituod kung damo ang demand no juta ang supply ti kung damo man ang o kung juta ang supply gataas man ang demand Action Marlon kag ti gin confirm yaman nga basta bare months na gataas gid man ang presyo sinisang Bombay Action Marlon. Sige, sa mga nagpamati Akson Nazel, kung mayara ka mo time kag kung mayara ka mo sang bakante sa ugsaran yo, tanong dala ka mo anay Bombay ha. Kung maganda sila kung daw ka mahal gid puro nga na ahos. Gani man ang ahos subong di man tanto Akson Nazel ka mahal no. Subong ang ahos. Hindi Action Marlon. Teka laim manggaling ko na ahos lang tanan eh. Lang to. Pero Action Marlon base pagka patak sang Enero lowered naman ang price na
sang sibuyas sa Bombay, Action Marlon. Yes, kaya daw amo na action zel kundi ko magsara mo ng harvest season sang sibuyas mo Enero, tubtob April. 8:09 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan tayo sa action na zel sa Hingapuson nga bahin. No? Sa Hingapuson nga bahin na lang sang isa ding report angos sa ding pag saka presyo sang sibuyas. Action zel. Aha. Balikan ta ha. Tiyan mo ito nagsaka gama ng presyo sang sibuyas mga ka-action. No? Action zel. Yes, Action Marlon, no? So, amo ina ang update, Action Marlon, no? Sa presyo sa mga panakot, no? Hindi lamang karon ta Action Marlon, no? Hindi lamang sa bahin sa sibuyas nga pula, maski na sa iban pang mga panakot man, no? Pangluto sini Action Marlon. So, Action Marlon, para sa pagpanglagad sa Action Firing Line, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Tiyan mo na mga ka-action, no? Hindi lang ya preso sang gatong ang nagasaka kundi balaklo na nagapanguna nga balaklo ara gyapon gabalik-balik ang pagsaka sa presyo kag daw kalabanan gani nagasaka lang nga nagasaka daw way gid gabalik sa normal nga presyo sa sadto. Action Firing Line. Kaysa sa ding pagsaka sa presyo sang sibuyas nga pula ano dring ano ba lang pwede diri nga mahimo sa gobyerno ta mabutang na naman sang suggested retail price ang DA sa sibuyas. At isang una daw mo maning ilas na ginhimo pero daw ay man to gani masunod. Kaya nga isa daw man kataas ang presyo kon baklon sa mga negosyante sa ilas na nga supplier. Action Firing Line. Ang Philippine Chamber for Agriculture and Food gani nagsiling. Sila nga normal lang nga nagasaka ang presyo sa sibuyas kung nagatapos na ang tuig. Sa mga nagtapos sa tuig, November 21 na kita, ay normal gali ni nga gasaka. No? O kung nagasaka gid, bagod balaan nila nga damo sa mga konsumo siri, samtang nagilapit ang holiday season, Pasko kabag tuig. Action Firing Line. Kaya ang harvest sa sibuyas, motong ginsiling ko, ara gatupa sa Enero, tubtob Abril. Kag ang masamay kalawigon siri, 6 ka bulan. Tiyan mo na? January, tibag 6 bulan, Hunyo. Ti hulaton ta makakson nga magbalik di sa pagnubo ang presyo sang sibuyas kay amot lang ko to odo ang may post na sa social media kita nyo bandi bala sakbilog sibuyas may sulat, pentilpen na sulat, ang presyo sa sibuyas, 30 pesos. Action Firing Line. Insakto lang ang kadakuon sa sibuyas, mga ka-action. Ti maubo ka na sa naya magabuda. Kinanglan mo dok bilog sibuyas, sisintagin. Sisinta? Bakal ka na lang isa ka mino, luto na lang sudan, 30 lang. Action Firing Line. Panakot sibuyas, 2 bilog 60 pesos. Ay nanong plastada, no? Action Firing Line. Las 8:13, Action Radio Philippine Standard Time. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluan sang D3 Bayo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan!
ang banwas sang hidegaran mo ni sa ang fireworks capital sang Negros Occidental dugay-dugay ano. Action firing line. May isa ka subo-subo nga balita mga kaakson trahedya naman niyo. May sobra ka 50 ka mga tawo ang nagkalamatay. Subo-subo ni kag ginatos pampilason di linog nes pungsod Indonesia. Action firing line. Hintay og mga kaakson sang 5.6 magnitude nga linog ang West Java province sang pungsod Indonesia. Damo nga mga lugar sa Indonesia nga prone, no? Permi iya gina luntaran sang trahedya bangod sang sining linog ni Makakson. 1:21 sang hapon local time ini dito sa may Indonesia mga kakson. 5.6 magnitude nga linog sa nasilintara masobra 50 ka mga tao nagkalamatay, sobra isa kagatos ang pilason. Action firing line. Ginkumpirmar ni West Java Governor Ridwan Kamil. No? Kamil. To be exact, 56 ang figures, 56 ang kanamoon sa mga nagkalamatay sa linog nga ang epicenter magkakson na record sa banwasang Sianhur. Mga 75 kilometro ang kalayon suri na bagat na nasilangan sang Jakarta nga ang Jakarta mo ng kapital sang Indonesia. Action firing line. Suno sa National Disaster Agency, 700 ya, duda mo kakulubaan nga sahi sa nga trahedya ni. Galabot niya 700 ang pilason, kag ang mga nagkalawasak ka mga puluyan ara sa masobra man 300. Action firing line. Pangamayuon ta nga hindi na magdugang pa ang nagkalamatay ng kakson kay hambal ni Sherman Suherman, ang government official sa Sianhur, nga wala sang kuryente. Di siyempre mag-amo ning plastada sang halit niya ho. Apektado gining linya sang kuryente. Pati communication. Waay man to communication, waay pa kuryente. Ti may mga residente nga waay nag-evacuate. Bisan pa nga may nagluntad nga landslide dito sila sa nga lugar. Action firing line. Tutok mga aksyon, sentrohan tang ining nga balita kumiyara sang bag-o nga development. Action firing line. 8:17 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sama-sama. Kapit BC. Barangay 684. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra Ray Flores sa Baryoga, salamat kid. Imelda Madrigalejo, good evening Action Marlon. Sige, Virgie Olpenda. Arniel Gonzalez, good evening Action Mar. Grabe nga sibuyas ba? Dari sa Bangkok, kon sa peso, tag 60 lang kilo. Kani man o. Dari ya, 60 ya, 2 bilog na, 30 bilog. Sa Marlon dito sa Kanlaon, tig 130, 170 per kilo asang sibuyas. Nga pula dapat kung mag-import manggid ang administration ni GR ni Junior import sa iban nga probinsya kay hindi sa iban nga pungsod. Dito gali sa Kanlaon nga mo na damo-damo da nga mga utanon medyo mahal pa ti pag-abot na di mahal na gid na no. Lea Younger Esquivel, good evening from Talisay City. Arama si Christine Menyez Villalobos. Thank you, balik ta good way. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Amo na would like kay mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, Oblaw ng Dasol. Brown na daso siga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikpar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umuman natin. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaong ka man rapo. Tatugan ko balala. Di silinggo sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Umanda ka lang. Dako ng bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano ba salamatan ka? Madami nga salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon.
pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag trangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binag-binagon kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalinaw. City Government Center mga kaaksyon. Buwas nga adlaw, may bantayan kita kay may sinapol nga patigayunon. No? Mayo ning balita para sa grupo sang transportasyon dari sa Bacolod City. Kakumaduduban naton, di ba lang may 15 diyas nga moratorium, 15 ka adlaw nga way anay dakpanay sa mga tradisyonal nga public utility vehicles nga way sang
prangkisa. Nagligad, di ba? Damo sang naapektuhan, damo sa mga way magbiyahe kay may operation ang Land Transportation Office. May kataran sa panakop sa mga driver sang traditional nga way sang prangkisa. No? Hindi man marinyo kay di na sila rinyo bagod sang sining modernization nga ginatawag. Action firing line. Ti ang balita nga extend ang moratorium para nga maplastar pa sa Mayo bla ang mga suggestions. Ti buwas nga adlaw may ara sang Sinapol. Action Radio City Hall report. BCGC nga balita with Action Art tayo po. Action Art, may gabi, please kabin. May gabi action na may dugangan tayo ng balita gikan para sa mga negosyante balang isyo kay kundi nang ligad nga press conference ng alkalde diri sa Bacolod namuno niya ang karon ginatrabaho sa iya talatapan upo diya sa isa ka pribado nga sektor nga nagatuyo kag willing nga magsulod into an agreement nga ti sila ang uyat sang impounding no kag tuwing operation diri sa syudad sang Bacolod. Now ang tinutuyo sining activity action na maagon ma-address no ang illegal parking problem nga ti subong madata no para iya sa alkalde gibsan din lang damo ang illegal parking. Now para naman diri sa mga negosyante sila konforme kami kagway kami kontra sina sa tikang plano sang syudad. In fact sila nga budlay man ang problema sa traffic perting man sa Bacolod mo kang illegal parking. Pero sila nga ibutang tayo ni sa hustong perspektibo kag dapat nga may araan na isang pahamtang sa husto nga sistema kung parte sa ginatawag Action Marlon nga pag-manage sang traffic, especially ang husto no nga pag dumala sang mga parking area nga ni kay ang punto diri ni Sir Frank Carbon sir nga kabalo ka ang negosyo nga hindi mo pagialaw ang parking at di maperdi ng negosyante mo kay ti number 1 kung maglabay lang tanan nga mga salakyan di pwede ka parking para sa magbakal ti mudlay na para sa mga negosyante. Pero sila nga ang sinalang lakson na gina-practice na ito sa una, konforme ito siya, no? Kahit iinang lugar na doon medyo matutukin man. Pero dapat siya mo ng unahon sa city. After siya nga maplastar ini, kag why na siyang problem, siya nga mo na siguro, no? Ang tuwing will follow sa ulihi siya nga, kay kinanglanon na gimana mo, na ipatuman sa sangkad o kung naga-improve nga syudad katulad sa Bacolod City. Pamatyan naton si Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa MBCCI Bacolod. First, aglaon tanang dalan ta na there will always be place for parking. Kung wala negosyo, why parking? Na ang tao, maagi lang siya. Hindi pwede. Now, before we think of that, first let's think na ang mga vehicle, mailagit sila parking. Which nasugdan na natani, which why naging padayo, nga sa Lacson, one of the BC, dapat ang Lacson conforme ko na iya. No, nga, why na da iya parking. Iti 4 lane lang na, supposed to be 6 lanes na. Pero there is a side street, no, sa first, second, third street, dapat i-allow that nila ang parking. Di mo una kung one way kung pwede. Kung may negosyo ko daya, pwede ka magyapon sa side street. Or nag-provide kaya si imo, sang imo nga setback. Hindi mo paggamito ng dalan lang. Meaning, may setback kablaya nga para sa salakyan. May raman sina. Pero kung way ka setback, kikinalan mangita ka parking mo. So that, kami conforme kina, ba't kinanglan areglahon anay nga ang negosyo hindi maperwisyo na may parking man siya. Mas normal, mga side streets bla. Gamiton, pwede talaga ka-parking. Ang imo tindahan, hindi makapark, hindi agi lang agi. Way negosyo ka, kinanlan mo haraman. Ang isas na dagi na lugay na ginunong pangayo, yan dapat ang aton na mga public utility vehicles, mailagad sila nga space for loading and unloading. Hindi biskandiin lang. No?
Oo. Paon nila kami sa dalan, di pwede parking nga ang rason para maglapad ang dalan, correct? Para hindi mawala yung mga obstruction. Pero ang mga private, ang mga public utility jeep, biskan din lang gani madulog, tunga dalan gani madulog, maka-obsero. Di ba? Kita ko man garo na. No? Si dapat iregluhon man na. Kaya the whole purpose nga may tuwing di ka park is para nga ang dalan maglapad para nga madasig. Pero kung ang public utility vehicles kan di ilang madulog jud o mahakwa pa sa iros tong adalan tindi. Di dapat tagaan sila man sang ila nga area nga dito sila maka load and unload sang ila pasahero para reglado man ang dalan. Mabalakson na mga palayag ni Sir Frank Carbon. Now, actually, may plano gani ang MBCCI nga liwat pamangkuton ang pilagong opisyal dira sa NGC. Angon sa update naman niya sang luyag nila matabo nga in fact ini daw gusto magani sa alkalde nga may ara sang creation sa nagkarilain nga mga council nga ginatumod rin ni Sir Frank atong sa ulam lagin tukod nga Bacolod Traffic Authority Council or BTAC, ang sa Baha Council, ang sa ilang grupo sa Business Council. Na kay Sirinyano, wa ito masigi, no, ang momentum, malang natin no, may mga meetings na, kay Sirinya gusto namon pamangkuton, ikan sa pilang mga malapit nila, no, in charge sa NGC o sa City Hall, para mabalaan nilang development kay sige importante ini mo like sa party sang mga negosyante at least may aras na direkta kag regular nga pag-meeting sa alkalde on their concern nga mapadangat nila kag direkta no nga ma-channel sa kay Mayor Albi Benitez. Balikan nato na ang porsyon sa palayag ni Sir Frank Carbon. Tatlo tong napangayo. Number 1 gito is at inatong BTAC, Bacolod Traffic Advisory Council. Nga amo supposed to be ang policy making sang bitaw. Daw ay man to madayon. Isa lang to, 2 ka meeting, tapos wala na. Amo man ang basura. Kuan man tong basura, kati, so after 1 meeting, way na to sunod. Para makorek ini ang mga council ni, pwede abi may business council, Bacolod Business Council, parang hindi maka-meeting, hindi ma-take up sa mga iba ni nga mga council, diri na lang tingbon sa kuan po up to today daw ay pato, so ipalo up naman na namon kay Atty. Magari na bilin to sa iyang prepare sang executive order. Amo Lacson Marno, ang latest update kikan sa Bacolod City Hall. Lacson Artay Hupon ula sa balita uno sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Action Firing Line. Salamat Akson Art, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. 42 minutos nakaliga sa tak ng alas 8. Duga kanta ang mga balita. Buwas nga dira sa Bacolod City Government Center. Kaya ang report ka na matunta mayara sang sinapol nga pati kayunon. Buwas nga Martes, si Bacolod City Mayor Albi Benitez may kantaran sa siring. Ginaistoryahan lang problema siring modernization sang public utility vehicles. Hindi lamang diri sa Negros Occidental sa Bacolod kundi sa madamo-damo nga lugar sa bugos nga Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. Medyo damo yasang na apektuhan gid daw nga mga POV drivers diri sa Bacolod City kay may ara na sang pag-operate ng ligad di ba ang Land Transportation Office. Pero suliton tarang, good news kay ang 15 diyas nga moratorium, gain kasugtan nga palawig-lawigon anay. Action Firing Line. Tabasan taniya, alas 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Kay nasang aga mga kaksyon may ara sang aktibidad nga ginpatigayon. Ang Department of Social Welfare Development o DSWD. Aragid kay ng presensya sang DSWD Assistant Secretary kag ang Assistant Regional Director sa Western Visayas nga si Assistant Regional Director Razo mga kaksyon. Ang sentro sang saring aktibidad kamati ang bulan sa Nobyembre, sa mga bulan sa Nobyembre. Ginadeklarar ini nga National Children's
Month. Dere sa Pilipinas, mayara kita sa ganatuwag na Children in Conflict with the Law, ang CICL. Amo ng kabataan na gidad nila bala 15 anyos panubo, nga nakahibo iya sang sala, nakakomiter sang sala. Di mayara kita sang kasaguan nga basta minor de edad, di mo pwede mapriso mo. Oh. Tibay amo ning rason kun nga ang gobyerno nakadumdumon nga maghimo sang tikang parang dira patineron anay ang minor de edad nga nagapangatubang sang kaso. Bahay Pag-asa Youth Center. Amo na sang serving rehabilitation center para sa saning mga kabataan ng mga CICL. Talalo pang doon kay kung basihan nato ng datos ang DSWD Region 6 mga kaksyon subong nga 2022. Nagsakang kanamuon sa mga CICL ho. Sa Western Visayas lang ni. But sa lingon nagdamo ang mga kabataan nga nakakomiter sang krimen sa mga 2022 ikumparar nagiligad nga mga tinuig. Action Firing Line. Ti anong pwedeng nga mahimo dere mga kaksyon? Ang ining aktibidad may kantaran sa Juvenile Justice Welfare Consciousness Week. Ginubisahan na ni kahapon, November 20, tubtob ni November 26. Mo sa lingon isa kasmana ni nga aktibidad mga kaksyon. May ara sa mga panugyan. Si Assistant Region 6 Director Razo. Kaya nga panugyan ni nakasentro ini sa mga local government units sa kun LGU. No? LGU from barangay Pasaka sa probinsya nga level. Assistant Regional Director Razo. This is a problem that really requires the participation of all stakeholders. Tingin ko, and based on my practice as a social worker, kailangan talagang paigtingin natin yung community-based intervention, which I think is more of the preventive side. We have to take note and recognize that a child at risk or child in conflict with the law is part of his or her immediate environment. Even behaviorist, yun yung kanilang tinatakel. We have to empower, we have to protect, and we have to take a look at the immediate environment of the child. Yung kanyang family, yung kanyang community, and therefore, yung ating mga interventions dapat nakatutok doon. Ano yung ibig sabihin ko? Isang napaka-konkreto at napaka-doable na usapin ay yung strengthening ng ating local council for the protection of children. Ito yung mga basic structures na kailangan tingnan natin. Are they functional? Are they responsive? And are they really doing their mandates for the benefit and for promoting the rights, for championing the rights of our children? Ito yung aming advocacy. Let's work together for more community-based programs in intervention if we really wanted to avert potential cases of children at risk or children in conflict with the law. Sa Western Visayas, mukhang we're trying na paigtingin yung ganitong approach. Meron tayong mga non-government organizations, meron tayong academic institutions sa pamamaraan ng kanilang extension services, meron tayong other players na tinutulungan tayo ngayon na tingnan yung local council for the protection of children. Magmula sa barangay hanggang sa municipal, hanggang doon sa city. In fact, kung kaya natin, tingnan yan at the provincial level. Tingin ko ito yung tutugon dito because the child is part of his family. And the family is part of the community. Nandun, yun yung immediate environment of the child. So let's work together in addressing this kind of Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nambala nga, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4Ps na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record ang kinanglanong kapasisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko palala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa hapon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na pamati as na maghapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tadi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio. Maskin gubauna na, nakabati ko. Ihanap ka ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fritz lang agi kaya nga mo ito imunak lang dako na bulig kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo kung sample mag-research ka mo hindi ka na mabudlayan nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya.
May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to palala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema,
Dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang ang klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox. Agod hindi na makalatay. Firing line, aksyon! Firing line, upod kay, aksyon! Marlon Villavea. Aksyon! Firing line. Cleansing, nursing, kagabalansing. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang Lain Lunes nga pagpangalagad yari kita sa Pizza 21 tuig 2022 sa bulan sang Nobyembre. Magatakop naman na temporaryo sa News Center for Naton Action ang Defensor Lisay. Sa Technical Control Action, Henry Espolgar with Action Elway Dotelios. Ako naman Action Marlon Henovia. Buwas sa Action Hotline na basta Martes. Liwat kita nga magahibati ay. Action Marlon Henovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.